Abyan, kamusta ka? May nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagalin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, Bay City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sacar. Nagapasalamat nga ikaw karon makapamati pinaagi sa sining Facebook Live o kon pinaagi sa istasyonan sang radyo dira sa Negros Occidental nga naga-replay sining aton segment karon. Akon nga pagpangamusta kay ini gina-replay man sa mga kabyanan naton dira sa Semirara Fundamental Baptist Church, Semirara Island, Kaluya, Antique. Kag mga pagpangamusta sa aton mga abyan na ara dira sa isla sang Semirara, Pastor and Mrs. Nathaniel Kapagi, Ma'am Dine Kapagi, kag kay Mr. and Mrs. Ricky Cadelinia nga akong na-meet sa barko sa diin kami nag-travel pa uli diri sa Bay City. Kamusta ka, Ricky? Ang aton pamalandungan karon sa gihapon ang Galatians chapter 4 verse 4 kag nagahambal ini nanungod sa pagsulob ni Ginoong Hesus sinang lawas o kung sang unod. Apang sang pag-abot sang kabugusan sang tion, ginpadala sang Dios ang iya anak nga natawo sa babay, natawo sa idalom sang kasuguan. Kabayang Ginoo magapakamayo sa sini nga bersikulo. Sang pag-abot sang kabugusan sang tion. Ang mga ginkilala nga mga rasa sa mga tao sa panahon nga nagkari diri si Ginoong Hesus, amo ini una inang mga Romans nga amo ang nagagahom sang siyempre sang imperyo sang Roma kag sa mga kapungsuran, mga tribo, mga ginharian nga indi gamhanan tungod sina ginlutos, ginpigos, ginatake, ginlusob sila sang Roman soldiers. Pero ining mga Romans abyan, amo ini ang nag-aman sang panahon kag sang moment sa diin si Ginoong Hesus nagkari diri sa kalibutan. Una, may ginatawag Pax Romana, Roman peace, tungod kay ang nagagahom sa bugos nga empire sang Roma. Mga Roman soldiers, busa wala sang rebellion, wala sang pag-alsa batok sa amo nga gobyerno. So there was a relative peace nga ginatawag nila Roman peace. Ang kalibutan naghiusa politically, ang tanan nga mga dalan padulong gid sa Roma. Ang travel kag ang trade was at its peak. Ang crucifixion, way of capital punishment gin-introduce. Kag ang mga Romans, kung sa aton pa among nag-aman, nagpreparar sa mga dalan, nga pag-aagyan sa mga apostoles, mga ebangelista, kag mga saksi nga mga Kristohanon sa pagwali sa maayong balita. It was also a timely moment tungod kay ang Greek language amo ang nagaluntad, naga-exist o kon amo ang universal language. Kadira manggani ginkuha ang mga pulong nga gingamit sa pagsulat sang New Testament. Ang ikatatlo nga grupo sa mga tao, hindi lang ang mga Romans, hindi lang ang mga Greeks, kundi ang mga Jews usab, mga Hudiyo. There was a Jewish unrest in a sense that they were longing and looking for the Messiah. Kag amo na tong panahon nga nagkari si Ginoong Hesus. Pero siling sa 1:1:12 o 1:1:11, He came unto His own, but His own received Him not. Siya nagkari sa mga taga-iya, pero ang mga taga-iya wala magbaton sa iya.
Pero ikaw abyan, kung ikaw magsalig kag magtuo magbaton sa kay Kristo Jesus, hatagan niya ikaw sing gahom o kon otoridad nga mangin anak ikaw sang Dios. Ang imutuuhan kag saligan amo ini si Ginoong Hesus nga suno sa 1:18. No man hath seen God at any time, the only begotten Son of God, who sits in the bosom of the Father. He, referring to the Lord Jesus Christ, has revealed, introduced, expounded, explained Him. Anong buot silingon sini? Hindi man makita ang Diyos nga amay, pero ini si Ginoong Hesus nga nagsulob sang unod kag dugo, nagangkon sang lawas, subong nga tao, amo ini siya ang dagway sang hindi makita nga Diyos. Kag nga ang tao makapalapit sa hindi makita nga Diyos pinaagi sa iya. Siya nagsiling, ako amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, walay bisan sino nga makaabot didto sa amay kung hindi pinaagi sa akon. May isa lang ka manugpatunga sa tubangan sang Dios kag sang mga tao, ang tao nga si Ginoong Hesukristo. Now, si Ginoong Hesus tao, kay nagsiling diri sa Galatia 4:4, sang kabugusan sang tion ginpadala sang Dios ang iya anak nga natawo sa babayi, natawo sa idalom sang kasuguan. Natawo sa babayi, wala siya sang tawhanon nga amay, kaangay ni Jose. Si Ginoong Hesus ginpanamkon ni Maria tungod kag pinaagi sa balaan nga espiritu abyan. Pero kay siya ginbusong sang isa ka babay, sang isa ka human being nga amo si Maria, siya may tawhanon na kinaiya. Si Ginoong Hesus nagpakatao. Una, sa ginsiling ko na agod makita ang hindi makita nga Dios, kay siya amo ang dagway sang Dios. Ikadua, agod nga siya mangin modelo naton kung paano magsalig, magsandig, kag magsalig, magdepend sa Dios. Ginpahayag niya ang mga paagi agod nga kun buhaton ini sang tao, mangin kaangay sila sa pagpangabuhi sa kabuhi ni Ginoong Hesus. Kung paano siya nagsikway kag nagdaog sa mga tentasyon sa iya nga kabuhi. Ang isa sa iya ehemplo nga ginpakita amo nga naggamit siya sang pulong sang Dios sa panahon nga siya gintintar sang yawa o kon sang diablo. 3 times sa Matthew chapter 4 and then sa Luke chapter 4, naghambal siya sining mga pululungon, as it is written, as it is written, as it is written. Kung sa aton pa, naggamit siya sang scriptures, the words of God, dito sa Old Testament, sa iya pagpakig-away, kag pagpakigbatok sa tentasyon nga ginhatag sa iya sang diablo ni Satanas. Ikadua, hindi lamang nga siya nag-quote sang scriptures, siya nag-sandig sa Spirit of God, sa Holy Spirit. Habi ninyo, ang aton maluluwas nga si Ginoong Hesus, sa naghimo siya sa mga milagro, ang gahom nga iya gingamit amo ang gahom sang amay, kag ang gahom sang balaan nga espiritu. Wala niya gamita ang iya kaugalingon nga gahom subong nga Dios. Kay amo ina ang kamatuoran kag ang pagtulunan nga ginhatag dira sa sa Pilipos kapitulo 2 sugod sa bersikulo 5 tubtob sa 10. Siya nagpaubos. Ang termino sa theology, the kenosis of the Lord Jesus Christ, or the humiliation of the Lord Jesus Christ. Sa iyang pagpaubos,
iya ginbiyaan ang paggamit sa independente nga paagi sang iya kaugalingon nga gahom sa iya pagpangabuhi kag sa iya pagpakigbatok sa sala ni Satanas kag sang sistema sang pagpangabuhi nga gindumalahan mismo ni Satanas. Kita man may mga kaaway, ang makasasala nga kinaiya si Satanas, ikatatlo ang sistema sang pagpangabuhi diri sa kalibutan nga gindumalahan kag gipanguluhan ni Satanas. Amoy nang kabangdanan nga si Juan nagsiling 1 John 2:15-16, love not the world, neither the things that are in the world, for all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Anuman ang paagi agod nga kita magamadinaugon batok sa kalibutan, aridre ang paagi amo ang pagsandig sa balang nga espiritu, pinaagi sa aton pagtuo sa sinang pulong sang Dios. Si Ginoong Hesus sa pagkamatuod tao, agod nga pinaagi sa iya nga unod, siya lawas, makapakita siya sang hindi makita nga Dios. Pinaagi sa iya lawas, sa iyang pagpangabuhi, naka-exemplify siya kung paano magkabuhi, nga madinaugon, kag maligon, nga nagasalig, nagasandig, kag nagasalig sa Dios. Pinaagi sa pag-angkon sang unod kag dugo ni Ginoong Hesus, siya amo ang nahimo naton nga manunubos or substitute. Kita mantani ang ingangay nga ilansang didto sa cross, pero si Ginoong Hesus subong nga ginisip sang amay nga sala, ang aton sala ginbukbo, ginpapasan, ginhatag sa iya, kag ang amay nag-isip sa iya nga sala, kag ginhukman si Ginoong Hesus ang iya bugtong anak, tungod kag para nimo, tungod kag para sa akon. So si Ginoong Hesus nagpaambit sang iya righteousness, kag sa panahon nga ikaw kag ako magbaton, magsalig sa iya, ang righteousness o kung ang pagkamatarong ni Ginoong Hesus mangin sa aton. Amo ang kabangdanan nga gintawag na kita nga mga matarong, mga balaan. Ang termino sa English, kita mga saints, mga separated ones unto God. We are sanctified in Christ Jesus. Kag ikaapat, abyan si Ginoong Hesus, nagpakatao, made of a woman. May humanity siya. Agod nga siya sa pagkamatod mangin sakrifisyo. Makapaagay siya sang iya hamili, balaan, kag bilidhon nga dugo dito sa cross sang Kalbaryo. Kay ita iya nga gin purchased with his own blood. Acts 20:28. Ita gin bakal sang iya hamili nga dugo. Kita nga mga Kristohanon. So, why is it that Jesus Christ became a human being? So that, number one, we could see the Father. Number two, so that He could be our sample or model. Number three, He could be our substitute, manunubos. Number four, kagkatapusan, He could be the sacrifice, being the Lamb of God who takes away the sin of the world. John 1:29. Amoy ni abyan ang the peculiarity of the humanity of the Lord Jesus Christ. Pinaagi inan sa ginatuwag incarnation. Diyos nga balaan, salamat sang ginhimo nimo nga pinaagi sa pag-angkon sang unod kag dugo sang imo bugtong anak na abrihan ang dalan, ang puwertahan, ang gate padulong sa imo nga ginharian. Kag kami maka-establisar sang isa ka malig-on
nagapadayon nga klase sang kaangtanan o relationship. Kami mangin mga anak sang Dios. Busa, salamat gid sang hindi namon maasoy, matungkad nga bugay kag kaluoy nimo ang imo kaayo, ang imo pagkamatutom sa amon kabuhi. In our own personal, individual ways, we would like to appreciate, to adore, to praise, to glorify, and to worship you. Teach us, Father, to walk in the truth, walk in the light, walk in fellowship with you. Bisan pa sa sininga adlaw. Kay sa ngalan ni Ginoong Hesus ang among manluluwas. Kabay pa. Abyan, salamat gid sang inyo nga pagsunod sining aton nga programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Mga pagpangamusta sa kay Ma'am Mera Bianan Praba, sa kay Jolie Hamandron, Nervy Ging Aliko Garganyan, sa kay Joem Sala Salomon dira pa sa Limasawa, Southern Leyte, sa kay Jose Janesa nga aton operator diri. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafra Sacar nagasiling maayong pagsaulog sa sining season holiday ang Christmas kag kamay pa nga makasulod kita sa 2024 nga may kalipay kag bag-o nga pananawon. Amen.